development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Biyernes. Yari kita sa ika-anom ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2022 mga kaaksyon. Pila na lang katulog, more or less, 2 na lang katulog ang nabilin. Ang iba daw hindi nakatulog. Bangod nga may na mga kakson ang piniliay. Labi na ang mga kandidato kag mga supporters nga diehard sa ila sining nga mga candidates, mga kakson daw wala nagatulog, daw gamuklat na lang gamuklat, especially nga daw ay tsansa magadaog pero makadaog ya kag daw dako-dako ang panimaho nga daw madaog sa palabuton nga eleksyon daw nagpahunay-hunay sa sining mga tinion ay pertisigya. Sa mga kaksunta pag pasilong kay kasakit sang init, no? Daw hindi mo man init gid masyado lang tawon pero pagwa mo grabe nga init mga kakson, no? Especially sa may mga edad na kag taas na ang blood sugar kag ang high blood naton drabo puwerte ka budla isang sitwasyon mga kakson. Pagpasilong aircon draho o pagparubugnawa para nga likaw sa mga balatian. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Welcome diri sa ato sining pangalagad. Kamusta on tagaron ang mga kaaksyon naton sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa bugos nga mga kabarangayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. May isa ka press conference nga ginpatigayon subong agad ra sa Negros Press Club aton hibaloon mga kaaksyon karon dugay-dugay plus ining isa naman ka bangkay gin-report nga nasapuan dira sa Banwa sang Hinigran. Way pa sang identity. Hibaloon ta na karon kay Aksyon Vidya Pasible ang balita gikan sa Banwa sang Hinigran. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, no? Kag sa Oriental side man sa aton sining nga isla mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksonta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan ni Antique kag sa tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon dira sa kaaksyon na Ida Naboso. Sa Kapitolyo Provincial Health Office ginaingganyo ang LGUs nga magbutang sang vaccination area malapit sa mga polling centers. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art ay hopon mas mataas nga kalidad sang edukasyon ginalauman sang syudad sa mga estudyante nga mangin produkto sang BCC sa palabuton. Kalakip man sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa dugang duha ka task force ang Bacolod City Police Office gintukod agod nga idugang sa pagmintinar sang katawayan sa tion sang eleksyon. Bastante tadiguro sang pulis kay daw may 380 mo ka mga pulis ang gindestino sa isla sang Panay mga kaaksyon. Ginpadala to based sa initial nga report ni Police Lieutenant Colonel Lester Aliada nga nagpadala inisla sang tropa from BCPO sa Police Regional Office 6 para mag-augment man to sa iban pa nga mga probinsya nga kulang-kulang. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, upod kay aksyon na Brian Morden amay sa syudad sang Sipalay ginsulod sa mga nagpakilala miyembro kuno sang Philippine Army ho ginpatay ining amay basi kun pakuno-kuno lang ni kag trabahante sa asyenda sa syudad sang Bago nag-away isa ginsaway pilason o ginwasay gali isang ginwasay pilason. Sa balita naman sa patrol karon dugay-dugay upod kay aksyon na Ida Naboso, Negros Alliance Transport Coalition may panawagan sa mga politiko nga madaog sining election. Sa balita naman sa aton sining mga out of town sa syudad sang Cadiz upod kay aksyon ni Roger Gotib budiga sang mga bubod blahog intupok sang kalayo mga kaaksyon. Sa balita man sa syudad sang Victorias, puluyan sang Scout Ranger, anay Scout Ranger, gin-search sang kapulisan, armas kag droga na recover. Sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio, Banwa sang Calatrava, ang may pinakamadamo nga deployment sang kapulisan agud nga masiguro ang kalinong sa mabot nga eleksyon. Sa balita naman sa kay aksyon na BGA Pasible, latest nga development, way pa ni kuno identitihong nakitaan dito sa Banwa sang Hinigaran nga isa ka bangkay, sige-sige pang investigasyon sa mga kapulisan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, NTC or National Telecommunication Commission ginmanduan ng telcos kag IPs nga suspendihon ang networks repairs antes pa man ang eleksyon. Sa balita naman sa Misamis Occidental kag Pilar Abra paidalom sa Comelec control.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay no sa Aksyon Radio Bacolod Aksyon BBB. I-share lang kag i-like sa kay tirahon tay na plus ang inyo sining mga mensahe karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaya ring resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw sang Friday, May 6, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 27 kag 30, liwat 27 and 30. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksuntang pamati sa sining udto kay Mr. Milili Oligo, may lang pagpamati ana Senoro. Thank you so much, good, no? And Lunila Tarosan, Nining Lisa Fidero, kay Cathy Ver, kay Fernandez L. Eric, Johnny Bailado, Marti Artisano, Murada Juanita, Emily Hindrala, kay Goy Tahan, salamat gid Goy, no? Virgo September, kay Jose Marie Cardos, Rodita Trinidad Croset, Idilaos, Georgia Gargasiran, salamat gid Madam Georgia Gargasiran. Toto Dar, Dondiin Cabo, kag Artemio Hardinico, no? Thank you, gid. Kativer, may lang pag-monitora. And sakay ni Ning Lisa Pidero, ara naman, dali lang, kay Mang Lantaw, tadihan na yun. Kung sino pa kay Dilaos, may lang pagpamati, no? Dondiin Cabo, Artemio Hardinico. Salamat, gid. Thank you, gid. Artemio Hardinico watching from Kazakhstan. Thank you, gid, no? Panginangin ko na sa ugsaran si Madam Georgia Gargasiran. Mayod niya panginangin ng imo ba? Sige, thank you, gid. Gian Resisyo, salamat, gid. Okay, dali lang. Kay mang check tadaan na yun. Mr. Milili Oligo sa Banis Cafe sa Barangay Tangog, monitor man kag GR Mainit Rihon, no? Virgo September ara naman Thank you, gid. Idi Laos kag Nanay Isabel. Oy, si Cherlins Arnaiso, bag-o lang kabutua, no? Salamat gid Cherlins Arnais. Thank you, gid, kag happy listening. Bago lang sa kabutuan, no? Dugay man sa nadula di sa program ta ba? Okay lang Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon standby yan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. 650-216 Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS-CIO
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 ng atong oras. Standby aksyon na Ida Naboso, balita sa patrol karon dugay-dugay, no? Sa mga kaaksyon ta, live extension na coffee mix anay kita, no? Kaya ang live extension na coffee mix or LF coffee mix ang pinakauna Tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Katuan tanang balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol ini may kang tanan sa Negros Alliance Transport Coalition. Abot sinong nagpamuno sining Alliance Transport niya? May panawagan sa mga politiko nga madaog sa sining eleksyon. Abot ko na nung panawagan nila. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex, may tatlo kabutang nga ginapanawagan ang Negros Alliance Transport Coalition sa mga magapungko nga pasyal pagkatapos ng eleksyon. Sunod kay Conrado Baliguas Jr., representante sa grupo, ila ginapanawagan nga mabuligan sila sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga una, makapatukod sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB office diri sa siyudad ukon sa probinsya sang Negros. Ikaduha, amo ang mabutangan sang maayo kag responsable nga mga LTFRB staff. Kag ikatatlo, amo ang padayon nga suporta sang LGU sa ila sini nga grupo kag sa ila sini nga panawagan nga ilisan lang kuno ang mga daan nga mga salakyan, de pasahero nga salakyan kag hindi magpasulod sang korporasyon para sa transportasyon sa mga pumuluyo bangod mas mahal. Kag nabudlayan sila kung mapatuman na ang jeepney modernization program. Nakita mo na Action Rex, may isa na rin nga nagabiyahe sa aton, Eroreco. Ara ba lang daw bus type siya, tapos may aircon, dugay-dugay top guards na naina. Tiyan mo nang nabudlayan nila, kag hambal sila nga, ang kalainan lang, kag dismayado sila, kay isa sa ginarason nga i-modernize ang sining jeepney modernization program, kay ilisa ng mga, kumaga, quote-and-quote, pagalpalon, kuno nga mga jeep, ay damo kuno sang jeep di sa syudad kag nagadugang sa pabugat sang trapiko when in fact kuno nga mas kadamo sa mga private cars diri sa palibot sang syudad rason nga amo na kisa nagagutok ang dalanon kay kung tanawon kuno gani mga parking area sa mga mall bisan ano pa kadagko kisa nagagutok kag budlayan pa magparking ang iba. Nani kabahin sa pagpahayag ni Mr. Conrado Baliguas Jr. Subong no sa aksyon nyo. Ang amon di subong nga grupo mga ginatawag Negros Alliance Transport Coalition. No, kasabihin nga ginapabutsad namon di pag nagapanawagan kami sa lokal nga gobyerno, labi na gidiri sa Bacolod, nga butangan tani sang LTFRB office ang Negros Occidental. Maayo kag responsable ng mga staff sang LTFRB na makakita sang tanan nga problema kag pamangkot. Kag ang ikatatlo, tagaan kami tani isang competent kag maayo nga opisyal na ginatawag pala nga Moses ang iya nga constituency labi na gid sa sektor sang transport. Amo ni ang amon subong ma'am nga ginapanawagan sa lokal nga gobyerno sa Bacolod City. Sa maabot man nga eleksyon, kung sino man magdaog, kung sino man ang magdiner, tagaan tani nila prioridad ini nga problema. Si Conrado Baliguas ni ano ni sang miyembro sang undok sang tatlo ka grupo ni Blackson Eden. Representative ni siya Action Rex ang amo naman ning Negros Alliance Coalition. Galing Negros Alliance Coalition mga drivers ni no? Yes, ara man Action Rex sa Sanday Sir Diego Malakad. Ramanday Diego Malakad. Mga drivers. Balidogin tingog na lang din sila nga puwersa okay. aside from mga sector. Kaya ano gitong pinakapunto nga panawagan niya? Kaya mo gito Action Rex, matagaan ta ni LTFRB. Una-una, mabutangan mapatukuran LTFRB office diri sa Bacolod or sa probinsya. Kay kabudlay. Kaya mayari man na disinguna LTFRB, ya? Kaya budlay sila sa Action Rex, kaya nagbalik-balik sila dito sa Iloilo. Gani. Kaya bali akong ari dire, makasave pa plate, kiti within dire lang. Kaya pagkalambot ko kuno nila, amo to ikaduha nila nga panawagan, nga tani mga approachable man kuno ang staff. Kaya pagkalambot ko ng Action Rex, ginasupladahan pa sila, ginasupladuhan. Mga amo nang isa sa ginapanawagan nila. Okay.
Balita rin sa patrol, ang ka-action New Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Action Art Tayhupon standby sa Bacolod City Government Center. Birthday gali ni Vice Governor Jeffrey Ferrer Subong, no? Happy birthday Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Happy birthday Vice, ha? Birthday Subong ika buti ka pilaya Subong, no? Bata pa si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Happy birthday Vice. Live extension super fiber anay kita. Son Artay Hupon mas mataas nga kalidad sang edukasyon o ginalauman sang syudad sa mga estudyante nga mangin produkto sang BCC sa palabuton. Kaya ang Bacolod City College daw nagdugang naman sang building or edipisyo mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Action Art. Din sa iya nagkadto. Basta to dali lang kay basi wala sa gasulod action hands. Sa cellphone siya mage. Daligid lang, no? Standby anay Action Art Tayhupon sa balita, no? Ara na siya. Daligid lang kay way sa gasulod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:22 ang aton oras. Madaligid lang Aksyon na Tayhupon standby anay. Kadtuan tanay sa aksyon na Brian Mordena mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita, no? Ini may kang tanan sa amay sa syudad sang si Palayo ginsulod sa mga nagpakilala miyembro kuno sang Philippine Army. Ay kaginpatay ining biktima mga kaaksyon. Grabe, no? Trabahante sa senda sa syudad sang Bago, nag-away, isa ginsaway, pilason, mga kaaksyon. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, Action Brian. Action Rex patay ini sa sulod mismo sa iya sining Puloyan kag sa presensya sang iya sining anak Action Rex sa isa ka amay matapos grabe ginsulod sa iyang Puloyan nga gintero, no? Yes, Action Rex kagabi ini mga alas 11 dira sa may sitio Malipayon pero ti subong-subo gid ni, no? Sa barangay nagpakilala patuya kuno katapo army. Yes, Action Rex, no? Gani man masigin gamit gilamang sa barangay San Jose ini syudad sang Sipalay. Ang biktima ginkilala sa kay Raimundo Villanueva, 52 anyos ini kag nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Ginpahayag diri ni Police Major James Latayon ang hiper sang Sipalay PNP una nga kortesiya man ining mga 8 ka mga suspitsado nga nagpanukpok sa puwertahan kag nagpakilala nga mga Philippine Army kag nagahingyo sila nga magsulod. So ginbalibaran sa ning nasambit nga biktima nga kon Philippine Army kamo buwas na lang kay gabi naman ni. So bangod sa pagbalibad ang ginhimo sa mga suspitsado ginguba nila ang puwertahan, ginpwersa nila ini kag nabuksan gid pagbukas ti didto na
nga ginluthang ining nasambit iyang biktima. Galing kay ko ng manner sang pagsulod o hindi man na kaymuan sang tropa sang militar guro action bray? Yes, Action Rex sa munang palayag sang pulis gani nga ti aligasyon pa lang ini. Ang pagbukas to kudigentero nagpinangukay to sila sa sulod sang balay. Kag may ginapangita sulo kuno didtong karbin nga armas sining biktima. Pero way man nahibalaan ko nakuha gid ni kun way way na nakit-an sang anak ang ilang ginhimo dito or hindi na matalupangdan sang bata ang kahimuan sining nasambit nga mga persona Action Rex. Actually ini mga suspitsado nakasuksok sang camouflage or fatigue nga shorts kag naka-green ang ila sini pang ibabaw nga panapton kun bayo Action Rex kag nakatabo ang ila sini nga mga nawong nagauyat sila sang malagba kag may malipot man nga armas luthang Action Rex. Ginpamangkot naton sila tayon kung ano bala ang trabaho sining biktima. Kay na hindi pa gid mapalayag nila tayon way siya siyang ideya gid pero ginausisa nila kung ano ang kahilabtanan ni Raimundo Villanueva ning biktima sa kay Richie Villanueva. Ining Villanueva nga ini si Richie Villanueva ginpatay man ni Action Rex kag ginakabig ni silang Villanueva Robbery Group sa nasambit nga sur nga bahin sang probinsya pero hindi pa niya gid sigurado ini. Asto sa mga motibo ang gulo ang kapulisan hindi pa gid sigurado subong padayon pa ang ila sining nga pag-imbestigar angot sining nasabit nga kaso. Basipan nila sa identify niya ano yung 6 na ano mga lalaki at may mga babae. Hindi mo malaman ka notable ng mga buya nila. So, suksok nila ito ang nakapanduli naman at nakasure sa homogay. So, sa hagkatulad sila sa balay ni Raimundo Villanueva, kung siya, yung nagpakilala ko ng oras ako karami Indian sa Almon. So, nagambal man si Raimundo, kung arami ka mag-i-boss na lang, pwede ka pila. So, ang nakakaki ka mga tao, pero sa gitna i-open ang pertahan sa ang salakyan, ang balay. So, ang kita din pag-open, ang kita nagawa sila, ginibon, ginigilugin ka, ipalukpan sila. Okay, sir, ano ni sir ang mga taang ang biktima sa anong trabaho yan ni sir? Ang biktima, may mga patang trabaho namin, pero mga tingin siya sa mukha hindi ko dito ang trabaho niya. Dahil ko piling ko lang trabaho niya sir, Pero sir, anong connection ni sir? Why man sa ibang ginambal ining mga suspect sir? Kung nga ang naging sulod nila? Ang mga suspect sir, may napagkita ang buwan may ibabalong sila kapulungan mga tao, before may ikuan siya, may karabin siya. Kung ano nakikita ng mga tao, kitang karabin niya. Okay, kung mo armas, personal niya armas sir, ako na. So sa tapos sir, patay nila to sir, may nakuha din sila sir ng armas, so naglakat sila. Hindi mo maklaro ng mga kabataan sa buwan, kabataan sa biktima, kasi nag-iwas na kasunod mo pala. Action Rex sa kaporosyon sa palayag ni Latayon angot sini. Malikanta siya karon sa hapon basi may additional information regarding sini Action Rex. Samtang sa iban nga balita iyaho sa area sang Bago isaya ka of the nine balang sila dira sa Mesinda ginwasay ini siya sang upod sa Action Rex. Grabe ba? Dira sa Mesinda Medalya Purok Daisy ini barangay Kalumanggan siyudad sang Bago. Ining biktima ginkilala sa kay Arnel Vergara, 45 anyos, soltero, taga Purok Mabinuligon, Barangay Maaw. Ang suspitsado naman ginkilala sa kay Roger Moya, 51 anyos, soltero man ini, taga San Gabriel Subdivision, Barangay Balingasag, Tanan, siyudad sang Bago. Sa pag-imbestiga diri sang Bago PNP Action Rex, ining si Moya ining nasabit iyang
suspitsado nagakatulog na ni. Pagkatapos ginsulong ini siya ni Vergara kag ginsinggitan ka naghagyat inaway ti gumawa man siya naglinalisay tugtong nga winasay niya ining nasabit niya nga biktima. Sa kadamo sang pilas action Rex pero subong kaluyan kay ti ara pa ginabulong sa hospital way gid ini napuruhan ang suspitsado na dakot naman gilayon sang kapulisan. Idugang ko lang ning isa man nga balita kay pwerte man niyo taga syudad sang Silay nga babaye nagpangayaw siya sang pagpangkuot bag sa syudad sang Bago. Nanguot sa? Nanguot sa bag. Bag gali. Bag lang. Dakop dira sa may VIP store sa barangay Poblasyon. Ang biktima diri isa ka 67 anyos na nga lola Jose Leonila Tubal taga Purok Ramos, barangay Talok ini Bago man. Ang suspitsado si Josefa, mati pasensya gid kay balita man lang niyaton. Josefa Linaw, 44 anyos, ang nabutang galing giding ginsugid nga lugar ho, Sitio Baraknio, Syudad Sang Silay, way sang barangay Action Rex. Pero taga Syudad Sang Silay ini. Sa pangusisa sang kapulisan, nga ining biktima, upod siya nga apo, nagapamalaklon dira sa nasabit nga store, ginasunod-sunod niya, galing kay namutikan man siya Black Action Rexaw, kag hasta nga nakuha yagid ang wallet sining lola nga ini, kag natalupangdan na ngayo tabang sa pulis, ginresponderan, nakita ning babaye, at ipagbukad sang bagya ato gitong wallet ni lola, nga may unod nga 1,810 pesos Action Rex. Kaya to subong, nagapa-picture to siya, upod sa wallet nga ginkuha niya, detinado na siya sa Bago PNP. Makaroon natin mga balita sa Hinigaran, may sulti rito nga naghikog patay Action Rex. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian Mode nag-report. Una sa balita, una sa Colet. Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby action R Tayhopon kay tirahon tanang balita mo dugay-dugaya. Sa mga kaaksyon ta, dire kita nayho kay para sa siguradong sigurado bla mga kaaksyon. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Hupon sa Bacolod City Government Center, mas mataas nga kalidad sang edukasyon ang ginalauman sang syudad sa mga estudyante nga mangin produkto sang BCC sa palabuton. Yari ang countdown sang report ni Action Art. Hupon Action Art. Ginalauman Action Rex ni Councilor Renisito Novero nga siya ini ang naging author sang ordinansa nga nagtukod sang Bacolod City College nga ang progress kag development nga natabo hindi lamang sa facility kundi mga equipments nila sa Bacolod City College makahatag pagidini sang dugang nga lingwa at least mapaayo kag mapa-increase ang kalidad sang edukasyon nga mahatag sang among nga bulutuan hindi lamang sa mga Bacolod kundi sa iban pa nga mga estudyante gikan sa probinsya nga nag-eskwela sa among nga lugar. Nausunod diri sa kay Councilor Inisito Novero ang kasignifikante kay hindi lang man kahapon nagkasentro para iya sa inaugurasyon kag pag-umpisa na sa operation sa activity center nga 350 million pesos ang pundo siya. Isa ini ka dream come true for the city. Bangod nga nag-umpisa ini nga damgo kag pagdasugod sa operation sa pila ka mag-campuses sa BCC, mayara pa yung gani Action Rex nga nagaklase sang una sa puno sa kahoy. Ditugtog nga nakapatubas na sang kapin na 14,000 ka mag-graduates kag ang iban diri sa ila nagtaas pa ang score sa mga examination nga ginapatigayon kag mga professionals na. Now, sunod din kay Novero, magluwas sa activity center. Of course, may mga development bandira sa library kag iban pagid nga mga facilities nga ginapatigayon man sa karon nga administration para nga ini makahatag ligwa sa progressive kag maayo pagid nga futuro sa mga estudyante nga mga eskwela sa amo nga bulutuan. So nag-expect siya nga ti ang mga estudyante nga mag-eskwela dira magpaninguha man no para sa ila sining palabuton. Yaring palayag ni Councilor Renisito Novero. Action Art. Sige, Action Rex, pabati talaga ng karoon ng tingog ni Councilor Novero. Isingit ko lang ni Galio kay may ara sang kwan, may ara Action Rex sang ginpagwa na gali subong ang Iglesia ni Cristobal. May ara sila sang listahan na sa mga ginidorso nga local officials di sa Bacolod. Kaya ini nga listahan, isa nga nakuhaan na ito sa reaction, pabati ko lang karoon sa action reports. Sinong ginidorso nila sa Bacolod? Ang halin sa congressman pagkatapos councilor. Galing. May ara na sila ginpagwa nga listahan. Isa diri Gabi, alin sa congressman may ara ka na da? Ari na? Sige. Aring listahan no. Kaya ang Negros Occidental doon nagkapagwa naman sila bla mo. May ara naman. Ang Bacolod ba sinong ginendorso sang iglesia sa INC? Bacolod City candidates for mayor ang ilang ginasuportahan Albi Benitez. Sa pagka congressman Greg Gasataya. Sa pagka Vice Mayor, Elcid Familiaran. Ang mga konsilor, Juan Miniho, ng Kambang. Ati, normal na kay hindi man na ma-straight nila mo. Kung ang ginindosar nila, mati, ang tabi for councilor, sino? Councilors M. Ang, Archie Baribar, Simple Distrito, Carl Lopez, Renisito Novero, Bart Orola, Calao Puentevilla, Dindo Ramos, Cindy Rojas, Israel Salanga,
Tadi Saison kag Jason Villarusa. Amo na sa councilors. Oo. So mga reaksyon sa mag-endorse hindi karon pabati ko lang kay nauna Ang board members, ang party list wise laya ka kuno ka endorse no? Why yes party list tuod no? Why Kaya basi may kaya aramas na national partido position, yung ila. Agale why ko nga balwa. I-check talaga. Pero amo na yan sa local candidates for Bacolod City, ang opisyal na gaging pagwa kag endorsement sa kabang sektor. Ang mga reaksyon sini kay una pa lang nagkuan na reaksyon. Amo si Vice Mayor Elsit Familiaran, ikaapat na rin nga pag-support niya kay Vice Mayor Elsit ng pag-endorse sa among grupo aksyon na Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon ay hupon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Art Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Muna sa lingkog matamat na gaguluhan na tanan mga kakson ang why daw mo pang endorse pag relax lang kay base kon sa last minute black kamuman ang endorso nila no. Balikan tanay sa aksyon na idinabuso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa palayag sang Provincial Health Office ginaingganyo ang mga LGUs nga magbutang sang vaccination area malapit sa mga polling centers mga kakson. Amigid ni kung ang aton sini nga mga LGUs magahimo sini sa request man sang Provincial Health Office parang hindi na mabudlayan pa para pag chimpong ang kinanglanon ara bladayon. O sige, galing kay din man nila butang man. Basi sa kwarto nga wala siguro magamit Basi may butangan man na sila, mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Akson na Ida Nabuso sa Kapitolyo. Akson na din. Action Rec, gisiganyo ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ang mga local government units nga magpatukod sang vaccination area malapit sa mga polling centers agod makabulig sa kampanya sang gobyerno angot sa pagpangbakuna. Suno kay Tumimbang, pwede inikuhaon nga oportunidad sa mga LGUs na may jutay lamang nga record sang nagpabakuna sa ilang nga lugar. Dugang pa, mahimo man makapatukar sang rekorida angot sa pagpangbakuna kag mga pahanumdum angot sa health and safety protocol agod mapatuman samtang nagalinya magboto. Ginpanugyan man ni Tumimbang nga vote safely kundiin dapat magsuksok ng face mask, magdala ng alcohol, kag ipatuman ang social distancing samtang yara sa polling centers kag kung mag-abot sa balay dapat nakapanghugas o kung nakapaligo antes magsulod o kung mag-istorya sa iban nga miyembro sang pamilya ilabi na sa mga balay nga mayara sang kabataan o kung mga senior citizens. Importante na alcohol siguro Correct, Action Rec. Pero ari pamatian nato ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Ernel Tumimbang. Nga decision to do that. But kung pwede lang gani, no, I encourage during this time kung makapresent up sa some vaccination venue. Then because people will be going out, why ito sa much better get dapat tamakat sino yung gusto nga willing to be vaccinated. If you can set up some vaccination venue anywhere malapit, extra effort sa aton ng mga healthcare workers within the area of concern. Pwede kita ka go sa bakuna if you want take some support for that. Wala man na siya ng problema ang COMELEC because we are not in a way be a problem with regard sa aton conduct of elections. But ang ako encourage ko man this opportunity. Kaya mga Action Rec, naghambal si Dr. Tumimbang nga hindi magigsiling sa sulod dito ng polling centers. Kundi, pwede lang dira sa gwa sa polling centers abi o kung may iba na sila nga lugar nga lapit sa polling centers. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Idinaboso. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Aksyon ng Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Salamat gidakson na Ida Naboso, balita sa Kapitolyo Provincial. Pagrelaksa na aksyon na Rick Magbanwa kag sa aton sini nga mga out of town reporters mga kaaksyon, no? May TC anay kulang balang imo sini nga lawas ang vitamin C kinahanglan talang mag may TC Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. Nasa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation anay, no? Basi ko nagakinanglan kamo hausan lot property or lantay tulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan kadto lang sa Malakay Finance Corporation, no? Ang Malakay Finance Corporation yara lang sa Santo Niño Tapa sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawaga sa 433-4309 kag 433-4307. Malakay Finance Corporation. May mga branches ini sa Victorias, ara sa Dalanos Minya. Pwede ka tawag sa 432-1253 sa Victoria City na, no? Sa La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, Hinigaran, Silay, and Talisay, no? Malakay Finance Corporation. Kadto lang dira para mag-apply sang emergency loans nila mga kaaksyon. Malakay Finance Corporation. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, may lang pagpamati kay Connie Laparan dira sa Pandanon DSB. Salamat gid Connie Laparan, no? Kaya nasinoro araman siya. Pablito Benedicto, salamat gid Pablito Benedicto. Likewise kay Node Scrum Tabakuldi. Ga pamati sa watching live from Purok Bayanihan, Barangay Takuling. Wala sila kung tubig for 2 days na. Shoot out lang da sa Prime Water. Ay, perte. John Crum Tabakuldi ni siya. Violeta Gani Grasparel o Grasparel, no? Violeta Gani Grasparel, ga-monitor sa Barangay Panokoy. Salamat gid Violeta. Almira Lim Malasarte, salamat gid. Leia Morales Berida, thank you gid Leia, kaga-monitor sila. Upod ra kay Ryan Bisaga sa Northwest Inn, no?
Thank you gid Leia Berida. Bibi Gregorio Yolo, gamonitor sa poblasyon DSB. Bibi Gregorio Yolo. Flores Baryoga, pare Binji Felisario, salamat gid pare koy. Halong lang da, dira sa Montalban. Thank you gid Montalban Rizal. Pare Binji Piding Felisario. At iya Kimiriman, salamat gid. Humalumina, thank you. Janilo Sansino, ga-monitora sa Bantod. Thank you gid sa panyaga, Janilo Sansino. Marilo Trabilia Catinoy, sa kay Jocelyn, salamat gid. No? Thank you gid sa inyo sining nga pagpakigopod. Sige, karon naman dugay-dugay. Mahinang kalaban. Karon lang dugay-dugay ng iban sini. Standby mga kaakson. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagit
lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad sa iluhan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa dugang duha ka task force ang Bacolod City Police Office gintukod agud nga idugang sa pagmintinar sang katawhayan sa tion sang eleksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, bastante subong, no? Bastante. Ang ato. Ayo di purma. Bastante sa ano? Bastante ang nakuha kakuluwaon Ti okay. Tera na? Naton. Ara na? Wi-Fi mo? Wi-Fi. Ati Wi-Fi, para sa mga taran, wala pa. Ay, hindi kang garuya. May araaw? Ang ibang forces di standby gani, Ti okay. Ready for pick up anytime. Ayo di purma. At anywhere. Abi ko, but we need cash? Ayo di purma. Ay, perte Ate, na. wala na karon wala to na si Inday Marley kasi si Inday Miles. Laban Parang makuha na ang kayuhan naton, no? Kayuhan na, dapiho ba? Ayo di purma. Piyo na kagapod kani, hindi ka magpati sa akon. Ah, Ikaw di gilabos ba to? No, doga mark your word, no? Oo, matik na. Kahapon pagsiling mo, pagka hapon-hapon, nagambal na si Sem. Kaya mo na siling ko Ti kanina subong niya? dapat kita mga positibo. Ti subong? Hindi ka Subong niya? Subong niya, bakit ito na nakaroon na talas ni Inday Miles? Ayo di purma. Ate, okay Baloko excited ka. Okay Ay, antes ka malipat ka na yung birthday ni Vice Gov? Birthday today. Ay, okay. Happy birthday kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice Governor Jeffrey Ferrer, birthday subong. Nakita ko din po si Inday Dalia sa Gani? birthday ni Subong. Birthday Siya, happy birthday sa akong sod na gan kag kapamilya sa Aksyon Radio. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Din sa subong busy Vice sa Gov? subong. Pero kahapon na Luis Padilla to sa kita ko sa Facebook mo. Siling ko kahapon sa Moises Padilla siya. Gani. Tika kampanya man siya. Sige, Vice Gov, happy birthday lang pabatsak lang kami ni Aksyon Rex Condin. Pabatsak Ayo di purma. Pila na lang kadlaw nga daan, no? Gani. Buwas na lang kadlaw, pagka Domingo, rest din na galing kay ang Vice Governor, taga-Governor, hindi gid mamasling nga wala sang kontra, may kontra man pero ti daw laban-laban gid. Masako. Maros ako bulig sa ilang nga mga kapartido ko Pati natural hindi man manipod kampanya subong. Laban. Sige Tiway kita Ayo di purma. Pabatsak ni Vice Gov. Kung nato lang pabatsak ni Vice Gov. Anong pabatsak yagi daw? Birthday mo, basi may mga bitar sa ko galing ka kampanya siguro sumungya. Kampanya, himuon nyo lang na tapos ka kampanya kay subong do busy gid Ate ko sa bagay, tapos kampanya, laban-laban naman lang na. Why naman na. Why ang ano? Why na ito chansa? Ayo di purma. Sige na. May duwa ka task force kung dugang. Ang ilan sining security preparation sa Lunes. Nagpadala mang galing BCPO to sa Iloilo, sa Isla Sang Panay? Ate, balo ka may ginatawag na swapping na tabo mo. Ang Panay diri sa Bacolod kag sa Negros. Ang Negros kag Bacolod dito ginabuhi sa Panay. 300 kuno to ka PNP personnel sa Iloilo.
Oo, may taga Dueñas doon assign. May taga Lambunaw. Dito ko pa assign. Ang mga pulis na to sa inaiba niya rin sa Bacolod. Kasi ang Bacolod Police Action Rex daw sa presidente kag bastante naging man niya sa personnel mo. Kita mo ga bulik pas na sa iba nga mabanwa kag syudad na may kulang-kulang deployment sa PNP na tom. Pero sa Lunes siya, kay Como eleksyon natin, dawin pabakot pagkaya sa BCPO, ang ila sining security preparation sa sining Lunes nga eleksyon. Duha ka task force ang intoko diri sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, amo ini ang quick response force sa diin ang mga pulis sa dalan, amo ni ang inkaso mag-responder kung kinanglanon ang ginatawag na police assistance. Ay kadwa nga task force amo ini ang disturbance management team nga bali amo ni sila Action Rex ang gin-create nga task force nga mag patigayon sang crowd control sa mga supporters plus sa mga kandidato sa tion sang inisipay na Action Rex. Plus wala labot sinasunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, may ara man covert security deployment sila nga himuon sa palibot sa syudad before and after sang election bilang part ini sang ila sila nga proactive measure. Musilik nga covert security deployment that includes naka-uniforme kag non-uniform personnel nga makapulisan nato diri sa may syudad sang Bacolod. Kiti 24/7 ang ato kapulisan nga magabantay man sang mga BCM nga igadulong sa mga barangay eskwelahan diri sa syudad sang Bacolod. Kaya kung mabuduman kahapon siling ni Colonel Liada nga 100% na ang ilan na sila nga preparation sa ginapaabot nga Mayo 9 eleksyon sa Lunes kadlaw. Mo di siya rin palayag ni Liada sa interview sang Action Radio. Part na siya sa ating contingency, no? May ara kita sang Special Operation Task Group, duwan isa ka team, and then may ara pagi kita sang in-compose man nga CDM company to respond or to be used during certain scenarios for this election. Kung based sa aton nga security requirement, makahambal kita nga 100% na prepared na tanan. Ang aton nga mga meetings, dialogue na perform ta naman, nakakandak naman kita sa contingency planning with the partner agencies naton, and ang siguro ang na lang kit, ang pinakulatan na lang kit is the giveaway para tatanan kita kung may arap pa kita something i-patch up pa. But then sa ating nga preparation, mambal natin nga 100% naka-standby na ang BCPO. Action Rex Bacolod City Director Chief Operation Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Babaro nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang kayo nahon tanayan ang balita gikan sa Banwasang Hinigaran upod giaksyon na VJ Apasible. Ini may kang tanan sa tao blatong gin-salvage siya, ginwigit o ginpatay, no? Way pa ni identity actually, sige pang investigation sang Hinigaran PNP angot sini. Yari ang countdown sa report ni Action VG Apasible. Action VG. Mayo to Action Rex, isa iya ka wala pa makilalan nga lalaki ang nakit-an nga dugoon sa may bahin no sang Taytay sa may Banwa sang Hinigaran kagabi. Launa 40 ang takna sang kagahon Mayo 6, 2022. So inisang kaagahon Action Rex nakita ning lalaki nga may dugo ini siya sa ulo Action Rex. Kag so far, ang aton sila nga makapulisan
padayon iya sa pag-investigate sa sining insidente kay manti way pa ni makilala ani ning persona kung ano ning iya sining obra, no, paano ini nagluntad ang ining pagkakita sa iya nga ara siya iya nagahigda sa may bahin sang taytay nga may dugo sa iya sining ulo kag gilayon man nga gindala ining victim sa Hinigaran Emergency Hospital para sa nagakaigo iya nga pagbulong. So tubtob sa sining mga tinion action Rex, padayon naton nga ginabantayan ang pinaka-latest nga update gikan mismo sa Hinigaran na police station kung kamusta na, kung nakilala ng bala ining persona nga nakit-an iya sa may bahin sang taytay sa nasambit nga banwa kagina sang kagahon nga may dugo sa iya nga ulo. So far action Rex, amo ning initial naton sa nga pagdulong sang balita, may kaangtanan sa lalaki nga nasapuan nga dugoon iya sa banwa sang Hinigaran kagina sang kaagahon. Report nagikan sa banwa sang Hinigaran para sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon VJ Pasible. Balita gikan sa banwa sang Hinigaran. Aksyon Arlo Tikar standby anay noy kay may ginsalakay ang ato sining silay City PNP ho. Balay sang isa ka anay Scout Ranger. Gin-search ini mga kaaksyon armas kag droga na recover. Standby anay Aksyon Arlo Tikar sa ato sining pagpangalagad. Sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha kay tirahon ta ni anayo. Para sa mga kaaksyon ta dire, life extension. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste. Pride Detergent. Arlo Tikar mapa silay City anay kita no puluyan sa nga nice Scout Ranger gin-search sang mga katapos ang kapulisan sa Nakbanwa sang silay armas kag droga na recover sa aton sining mga otoridad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Rex, isa kapuluyan sang anay membro sang Scout Ranger ang gin-search ini sa makatapos ng Silay City PNP DN na tigayon nga na-recover sa makatapos ang kapulisan amo ang armas kag droga nga kung sa diin ini napahamtang nga yara gid sa sulod sa puluyan sa nasambit nga sospechado. Ang nasambit nga search operation na ginpatigayon ini mga tak na alas 3:30 sing kahapon nga adlaw dira sa may purok Mainuswagon, Barangay 2, Siyudad sang Silay. Ang suspect gintilala ini sa kay Richie Oro, 47 anyos ang edad, kag ginakabig ini nga isa ka street level individual. Diin ang nasambit nga operasyon nga ginpatigayon sa mga kapulisan ang armado ini o kung opdan ini sang isa ka search warrant nga may
numero o kung ginapapanaog ni Honorable Leonardo Facultad, ang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 69 dira sa siyudad sang Silay. Na-recover sa mga kapulisan sa puluyan sa nasambit nga suspect amo ang duha ka madalagko nga sachet sang suspected shabu, siyam ka mga elongated sachet sang suspected shabu, kag iban pagid nga mga drug paraphernalias nga kung sa diin ang nasambit nga mga recovery ang nagabug-at ini isang bali 20 gramos kag may ara ini standard drug price nga kapin sa 136,000 pesos. Lakip naman nga na-recover sang mga kapulisan sang Silay City PNP amo ang isa ka 357 caliber revolver nga may ara ini 16 ka mga bala nga ginapatihan wala pa makalupok kag subong man kwarta sang mga nagkalain-lain nga denominasyon nga bali 35,969 pesos. Ang nasambit nga persona ang nagbaylar ini isang Republic Act 9165 nga amo ang Dangerous Drug Act of 2002 kag Republic Act 10591 nga amo ang Comprehensive Firearms and Ammunition diin inisya sa karon yara na detain sa may custodial facility sang Silay City PNP. Report nagikan sa siyudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Arlo Ticar, balita gikan sa Silay City kadtuan tanay Cadiz, no? Si Aksyon Roger Gotib on standby, Aksyon Nelson Patinio standby noy. Sa sunod na sang Cadiz, budiga sang Fidso gintupok sang kalayo. Ay subo-subo maning balita, no? Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa sunod na sang Cadiz. Aksyon Roger. Action right sa naglambot ginamang sa mga 10,000 ka pesos ang damage more or less sa sining paghatag sang estimated damage sang Bureau of Fire Protection dari sa may siyudad sa Cadiz sa sunog nagluntad sa bahin sa Hacienda Estrella, Barangay Sicaba, siyudad sa Cadiz pasado alas 5 takna sang hapon kahapon. Sa diin ang isa ka budiga sang feed sang gitupok gid sa kalayo. Ini nga budiga ginaparangyan ni Gamay Labrador kag may ara siya dira nga helper nga mo si Rene Hipolio, 50 anyos sa edad kag ang asawa sila nga si Rosemary Hipolio, 39 anyos sa edad. Sunod sa payag ni Fire Officer Juan Salya nga wala man gani dira ining duha ka mga helper sa matabo ang amo nga sunog. Kagin tawag una sa amon diri nga DRRM kagin responderan girayon sa nga mga fire trucks ang rescue kag subugman sa nga Bureau of Fire Protection mga 10 by 12 feet ang karakuon sa among nga budiga nga ginatupok sa kalayo. Sunod sa Bureau of Fire Protection wala man sang may naalitan sa bahin sang mga persona kasi malayo-layo man gawa ang distansya sang among nga puluyan. Ila karon nga gina-imbestigaran pa kundi ginag-origin ang kalayo tungod nga ang among nga bodega wala man sang electrical connection. Kundi ang stock gid lamang dito ang pila ka sako sang feeds para sa mga manok kag gining labhang nga ginatabon ini sa higko sang manok agod nga hindi magparimaho sa palibot. So ang Bureau of Fire Protection magabalik pa dito agod nga maga-imbestigar. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib reporting live sa Cadiz City. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava. Ang may pinakamadamo nga deployment sang kapulisano agod nga masiguro ang kalinong sa mabot nga election. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon na Rex dubli ang ginapatigayon nga seguridad sa Mayo 9 nga eleksyon sa Banwa sang Calatrava matapos nga ini ang ginabutang sa Comelec Area of Concern sang otoridad tungod sa presensya sang mga armado kag may pinatyanay nga natabo sa among Banwa. Naglabot na sa 82 ka mga police personnel gikan sa Negros Occidental Provincial Command nga nagali naman sa nagkalain-lain nga police station sa probinsya ang nagdugang
nga pwersa sa Banwa sang Calatrava. Wala palabot diri ang magagika naman sa Philippine Army kag Special Action Force Battalion nga sa gimagagikan sa siyudad sang Sagaya. Nagabot man ang dugang puwersa sang Regional Mobile Force Battalion nga halin sa Victorias agod maghatag sang dugang seguridad sa maabot nga eleksyon. Ginapahayag ni Police Lieutenant Colonel Joel Garcia, ang Regional Mobile Force Battalion Commander, sa interview sa Action Radio nga ini sila ang iga-deploy sa mga 13 barangay sang Banwa bilang kabahin sang Quick Reaction Team. Yareng dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Joel Garcia, Regional Mobile Force Battalion Commander, sa interview. Recent activities ng CTGs, Communist Terrorist Group, ay meron rin dito sa Calatrava. So, alam mo naman, yung mga kalaban, moving yan, pero we consider it as, and considering na area sa election area of concern, tong Calatrava, under red category, nano rin ng Comelec yan na tinas rin sa atin na dapat saman natin yung local police considering na pukunti sila. Ang kabahin sa pahayag na ni Police Lieutenant Colonel Joel Garcia. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patinyo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Nelson Patinio sa mga kaksyon ta constipation ng problema ninyo. Are makabulig ni sa constipation nga ginabatsyag ninyo mo. Inyo Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwede lang mga kaksyon na matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. ang balita. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas para sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Biyernes nga edisyon sang Aksyon BBB. Kay Liberty Benitino Baldo dra sa East Homes 4 Mansilingan, salamat gid Evon Boycher, no? May lang pagpamatig kag Kairos Flaky ga monitor sa sining mga inoras. Sige, Pablito Benedicto, salamat man kag kay Connie Lapara, no? Ayos, sige. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Nag-aagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon and Defensor, mga kaaksyon namon sa kahanginan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon.